Sa Good Vibes, NONESCOST isa na ka State University. Pagatawgon ini nga State University of Northern Negros. Doctor of Veterinary Medicine plano nga iduga nga programa sang eskwelahan. Yaring report ni Romeo Subaldo. Thank you, Arnie. Congrats to us. Sige. Okay, thank you. Yes! Lunes nga adlaw, nabaton sang tagdumalahan sa Northern Negros State College of Science and Technology o NONESCOST ang maayo nga balita gikan sa Commission on Higher Education nga isa na sila ka universidad. Ini matapos ginaprubahan sang CHED and Bank ang iya sini nga pagkambyo gikan sa State College nga maging isa na ka State University. Sunod sa kay Venice Marie Julieza, ang Director for External and International Affairs sa eskwelahan, karon nga isa na sila ka universidad. Mas pabaskogon pagidnilang ilang mga program offerings kag isa sa mga programa nga luyag nila i-offer amo ang Doctor of Veterinary Medicine. Of course, you're looking at the offering of new programs, especially the Doctor of Veterinary Medicine. So we are staying true to the mandate of the Northern Negros State College of Science and Technology to continuously upgrade our services true to our initial strategic development plan. We are building up on what is already there. Dugang pa ni Julieza, may mga ginatukod nga mga infrastructure building sa eskwelahan kag ini ang madugangan pagid. Kag bangod nga nagkambyo na ang ngalan sa eskwelahan, may massive rebranding man sila nga pagahimuon, ilaman pagatutukan ang ilang accreditation status. Working on, of course, massive rebranding compared to other schools. I think our new name is a little bit far from what it used to be. So that will entail massive rebranding of our logos, our colors, so things like that for the next few weeks, few months. That is what we are looking forward to. And then after that, we will still be continuing with the leveling up of our accreditation status. Ini pinakaunang state university sa Sagay City, kag may mga campuses sa Escalante kag Banwa sa Calatrava. Sa karon, nagatanyag ang sansang undergraduate kag graduate programs sa Agriculture, Fisheries and Allied Sciences, Arts and Sciences, Business and Management, Criminal Justice Education, Information and Communications Technology, and Engineering, kag Nursing and Allied Health Sciences.